temporaryo nga taytay sa barangay natigayon sa pagbinuligay sang mga residente. Nakatutok, Darrell Marie Sarmiento. Matapos ang pag-anto sa halos tagahawak ng tubig sa tiyon sang tag-ululan, subong adlaw, natigayo na ang temporaryo nga alagyan sa mga residente. Ululupod nga ginkayo sa mga residente sa barangay Ungka 2 Pavia ang ila temporaryo nga taytay nga human sa kawayan. Oo, kami na lang matumato ng ubray. Ay, kundi mo po kanon, maglain din po, kundi hindi naman nato mubra. Nagtanyag man ang banwas ang bulig ilabina sa mga nag-ubra sang temporaryo nga alagyan sa mga residente. Pledge man to nilang labor. Labor man nga nagkayo sa mga sweldo, salary man kundi anong matag nila man gabulig. Maluwas sina, nagtanyag man ang munisipyo nga ipatapan kag tampukan sang dakal-dakal ang ilang right of way, agud mas mangin masulahay ang paglabay sa mga pumuluyo sa lugar. Upod kay Hans Tisierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.